Kagkaroon ang Inyo News Team. Sa mga pangulong dinalang sa mga balita lokal, bila ka mga LGU sa Negros Occidental nag-anunsyo sang balik klase kag balik trabaho subong adlaw. Yake sang sakayin pandagat Halinegros Occidental, padulong Batangas kag Manila, nagbalik na. Sa balita nasyonal, 5 ka rescuer sa Bulacan patay bangod sa paglaslas sang Bagyo Carding. DSWD Secretary Tulfo ginaduso ang pagpatukod sa evacuation center sa kada lokal nga gobyerno. Maayong aga Bacolod, mga gabalugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, September 27, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Kabat. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sir. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa aming din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang And welcome to this action, Balitang Bayan numero 1. Good morning, Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sumaka-action ta. Happy Tuesday, everyone. Happy Tuesday. Today is September 27. 89 days na lang before Christmas. Diba? Palakpak dahil. Palakpakin Kag ta. 96 days before 2023. Ano nga palakpak mo sang 89 days before Christmas? Wala lang, kayo daw ka 89. Kagapo 90 pa mo. Dito na, ano, kublado na lipay. Kublado 89 na lang sa mo. Daw, dali na lang, no? Ang mga bonuses, mga 13th month, mga 14th month. Kapaabot at dali sa 14. Kaya may 14 ligan mo. So pressure siya subo. Pressure Hindi na subo. naya kay kuha na naya ang kung sang niligad may 14 subong may 15th na bagay. Wow! Dapat yan, no, pag ano tawag sila ganit man? I-exceed dapat ang correct. expectations. Charot lang. Sige. Aga na sa mga ka-action ta nag-upload sa aton subong sa Facebook Live Action Boy. Good morning sa inyo. Okay, go. Sige, good morning kay Miss Teresa Linaha Kayaw. Yes. Mayong aga sa imo dira sa Maybago City. Kay Valentin Palmes Tuhilia watching. Good morning. Good morning man kay ARB Fans Club President Dennis Richard Tiboroma. Good morning sa imo sa may Banwas ang San Enrique. Milili Oligo sa may Baris Cafe. Good morning dira sa inyo. Kay Jocelyn Arisivita Olak watching, maayong aga. Kay John B. Naris Arsenal, good morning man. Kay Slasher Sumugat, maayong aga sa imo. Si Miss Jinky Delagdon Action Boy watching, dira sa may Phoenix, Arizona, maayong aga. Russell Gomez, good morning man. Kay Ray Flores Barioga, cold morning. Tamya ko lang ang tanan nga nagapangapi sa kapihan ni Fe Barioga sa may Barangay Pandanon, DSB. Uy, may aga dra. Morning dara sa inyo. Yes. Sa nagapangape. Oh. Labi na sa kapihan ni Fe. Da sa may DSB. Kay Rick Dichoso, good morning man. Happy birthday today. Boslito Baba, owner, manager sang SQB Fish Farm. Oh, happy birthday! Happy birthday, Ang Lito pagpanamya. Baba. Yes, ang pagpanamyaw halin kay Sir Milili Oligo. Kay Higino Sixto Garaygay. Uy, ano ni imo bilang minimi ba? Si Raddy. Raddy, oh. Raddy Reyes. Oo, good morning. Landara. Zane Yao. Good morning man. Si Kagawad Imbong Joke Ampo Action Boy watching man. Mangagal na sa imo Kagawad sa may Maaw. Napakuan sila, patos lang, pakapalawan sila. Ay, wow. Bongga Oo. si Kagawad. Sano? Subong, ato na sila sa Silay Airport, Ate subong. Mayo lang kay wala na bagyo. Yes, Nagwa na oh. si Carding, gid si Carding para nagpaiway gid si Carding Para sa kay lakat Kagawad. Las Palawan. Balokak batch ni ang mga barangay officials mo.
Nagalakat sa Palawan kay may mga seminar dito sila. Okay. Sige, no. sige. Si Medios Johnson Balboa, watching man. Billy Albay, ara man siya. Si Ma'am Luing Melos. Ma'am Luing, may ngagas Yes, morning noon. Kagay Melchor Melos. Yes. Kagay Chay Indringda, may aga. Jesus Cañete Celestial, kag Cory Vidaha, good morning. Good morning. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Bayan Número 1. Sa detalye na sa ato ng panguna ng mga balita lokal, nag-anunsyo sa pagbalik klase kag trabaho ang mga local government units ang IB Magalona, siyudad sa Sipalay kag siyudad sa Ambago. Base sa ginpagawa ang advisory sa Negros Occidental Provincial Incident Management Team, tugtub las 12 kaina sang kagahon Martes, nagkumpirmar ang lokal gobyerno sang IB Magalona, Sipalay kag Bago nga mag-resume na sa ilang klase kag trabaho. Ang mga LGUs naman sa probinsya nga wala pa nakaanunsyo sa balik klase, amo ang Murcia, Salvador Benedicto, Hinigaran, Hinubaan, Candone, Cabancalan City, Isabela, La Castellana, Valladolid, Kawayan, Moises Padilla, Binalbagan, La Carlota City, Ilog, San Enrique, Himamaylan City, Talisay City, Silay City, Pontevedra kag Victoria City. Sa madumduman kahapon Lunes, maramo nga lokal nga gobyerno sa Negros Occidental ang nag-anunsyo sa pagkanselar sang klase bangod sa epekto nga dala sang Bagyo Carding. Ang Bagyo Carding ang nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility las 8 kagabi. Nagbalik na sa normal ang biyahe kahapon nga adlaw sumasakayin pandagat sa Bacolod padulong sa Batangas kag Manila. Suro kay Philippine Coast Guard Negros Occidental Commander Joe Luis Mercurio, ilagin panugutan nga makabiyahe ang mga barko matapos ginkakasang pag-asa ang tropical cyclone wind signal sa Batangas kag Manila. Nagapanawagan naman si Mercurio sa mga magagmay nga mananagat nga likawan ang pagpangisda bungod sa mamadlos ang hangin sa lukod nga mahimo makatugas sang disgrasya. Samtang ginactivate na sang Negros Occidental Police Provincial Office ang Oplan Signal bangod sang Bagyo Carding. Sunod ka Police Lieutenant Judeces Catalogo, spokesperson sang NOCPO, ang mga kapulisan ang nahanas na sa paghatag sang impormasyon kag guidelines sa publiko sa tion sang kalamidad. Kadungan sang implementasyon sang Oplan Signal, obligado ang tanan nga police units nga maghatag sang update sa ilan nasakupan may angot sa lakat sang panahon. Sa kada 3 ka oras, nagapadalaman sang situation report ang tanan nga police units sang NOCPO agon may baluan ang sitwasyon sa kada LGU. Ang standard protocol nga ginasunod sang NOCPO ang naka-align sa emergency protocol nga ginapatuman naman sang Campo Crame. Sa iban nga balita lokal, patay ang isa ka soltero matapos naghikog sa banwa sang Pulupandan las 10 sa aga sang Setyembre 25. Ang lalaki nag-edad sa 25 anyos kag wala sang trabaho. Sunod kay Police Captain Ryan Villasario, hepe sang Pulupandan na PNP, nasapwan ang 25 anyos nga patay sa sulod sa ilang banyo kag nagabitay pinaagi sa paghigot sang iya liog gamit ang telephone wire. Wala man sa malatian ang kung anuman nga problema pinansyal ang napatay. Sa pagpangusisa sang kapulisan ni baluan nga maghimo nagbatsyag sang depression ang biktima. Suno sa iya himata nagapati ini sa anting-anting kay iban pang misteryoso nga butang. Dugang pa ni Villasario ginpahayag sang pamilya nga maghimo nagbatsyag ini sang depression bangod ginalegar nga wala naga-epekto ang iya nga anting-anting. Wala naman sang foul play nga nakita ang kapulisan sa kamatayon sang biktima. Samtang na kumpiskar sa isa ka street-level individual ang balor 183,600 pesos ang illegal nga droga sa drug bypass operation sa Bacolod City Drug Enforcement Unit sa Purok Gracia, Barangay Singkang Airport sa kagabi lamang September 26. Ang nadakpan kilala kay Raymart Esporas, 20 anyos, kag residente sang Purok Hanapbuhay, Barangay Pahanukoy, Siyudad sa Bacolod.
Nakumpiskar kay esporas ang siyam ka sachet sa ginasuspetsyon shabu nga may kabugaton nga 27 gramos kag 100 pesos nga ginapatihan benta sang illegal nga droga. Sa karon ining si esporas ang nahunong sa Bacolod City Police Station 8. Nakumpiskar naman ang 102,000 pesos nga balor sa illegal nga droga sa drug buy bust operations ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6 Special Enforcement Team sa Purok Size Litob, Magsungay, Barangay Singkang Airport, Syudad sang Bacolod sang Domingo. Ang nadakpan na musanday Junel Cordero, 26 anyos, isa ka drug maintainer o kung drug den maintainer, Danilo de la Cruz, 42 anyos, Mayo Saison, 36 anyos, kag Mary Jane Cordero, 45 anyos. Tanan ng mga street-level individual. Na-recover sa malagkadakpan ang 8 ka sachet sa ginasuspetsuhan shabu, nagabugat sa 15 gramos kag mga drug paraphernalia. Nagpatigayon naman sang minor reshuffling ang Negros Occidental Police Provincial Office bangod sang relief kag reassignment orders gikan sa Police Regional Office 6 kag promotion sa pila ka mga opisyal sang kapulisan. Sunod ka Police Lieutenant Judeces Catalogo, spokesperson sang NOCPO, nagpungko karon bilang officer in charge sang Kawayan PNP si Police Major Gary Alan Resuma. Ini matapos gin-promote si Police Lieutenant Colonel Anthony Grande. Si Grande naman ang ginpahamtang bilang Chief sang Police Community Affairs and Development Unit sang NOCPO kay nagbulos kay Police Major Ruel Colanag nga karon nagpungko bilang Deputy Chief of Police sang Victoria City. Samtang ginrelieve naman bilang hepe sa hinigaran PNP kag ginsaylo sa Capiz Provincial Police Office si Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando. Sumuman ginkakas bilang hepe sa Cabangalan City PNP si Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz kag ginbalik sa Guimaras Provincial Police Office. Sunod kay katalogo ang relief kag reassignment order nanday sa Bando kag Cruz ang ginpapanaog mismo ni PRO 6 Regional Director Brigadier General Leo Francisco. Sa karon wala pa sang may nagbulo sa pwesto nanday sa Bando kag Cruz apang sunod kay katalogo mahimo ini nga pagabuslan sa mga police officers nga yara sa headquarters sang NOCPO. Nakilala na ang 4 ka mga suspect nga nagpatay sa isa ka aktibo nga miyembro sang Citizen Armed Force Geographical Unit o CAFGU sa Sitio Cabayabasan, Barangay Montilla, Banwa sang Moises Padilla, launa sang hapon sing Sabado, Setyembre 24. Ang biktima ang ginkilala kay Joselito Raboy, 40 anyos, isa ka CAFGU nga nadestino sa Delta Company sang 62nd Infantry Battalion sa Upper Mambalyo nga sakop sang Barangay Quintinremo, Banwa sang Moises Padilla. Sunod kay Police Major Jovito Bose, hepe sang Moises Padilla Police Station, ang 4 ka mga suspect ang nakilala base sa impormasyon kag datos ng Philippine Army kag Intelligence Unit sa palibot sang Banwa. Dugang pa may mga saksi man nga nagbulig sa pagkilala sa mga suspetsado. Ginkompirmar man ni Bose nga mga suspetsado ang kabahin sa Sparrow Unit sang New People's Army o NPA nga nakabase naman sa probinsya sang Negros Oriental. Sa piyak nga bahin ginpahig sang pamilya ni Raboy nga wala nakabaton sang pagpamahog ang biktima antes ini ginpatay. Apang suno sa makopdanan ni Raboy sa trabaho, madugay na sila nga ginatarget sa mga rebelde, labi na nga aktibo sila sa pagkampanya kontra insurgensya. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:15. 5 naman ka mga rescuers sa Bulacan patay bangod sa paglaslas sang Bagyo Carding. Samtang DSWD Secretary Tulfo ginaduso ang pagpatukod sang evacuation centers sa kada lokal nga gobyerno. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance
chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na Slasher sumugat na morning kay Tito Nilo niya kuno nga gapamati subong. Kay Jonalyn Manuel de Cuerpito, katama niya man si RR, Joy Joy, kag Edgar Cepeda, Julius, kag Celis, John Dexter Celis, Kit Macariola, Karen Guzman, Lager de Quilla, ka adlaw-adlaw man ga nagapamati. Na? Kay Jonah Bedesilo Caniedo, kag ginag-greet man gali ni Ma'am Luing Melos ang iya apo nga si Jaja. Oh, happy birthday karong adlaw. Happy birthday Jaja. Kay Jaja may apo ka nagali iya mo. Basi apo sa inablos siguro. Or apo sa tuhod. Kami na may maapo man sa dapa-dapa. Okay kung tuhod, kung nakasakon, may ara na may apo na sa dapa-dapa. Ay, kalain siya. Kung ikaw biya po ka sa dapa-dapa, binas ka nagiging ang lula mo ya. Gani, grabe. Kalambot pa, iya po sa dapa-dapa. Kaya Ma'am Lisa Joy Elon Amoroso, good morning man. Kay Rosemary Valuis, sa pamilya ko no Valuis sa Isabela. Yes, mayong aga. Kay Tingtong de la Cruz watching, si Masito Fago watching man. Salamat kid. Kay kadamo sa naga-watching actually. Rochelle Fulgencio Susana, good morning sa imo. Si Evelyn Sinaon, good morning man. Angela Liarte gayon dato, good morning. Si Atia Kimerima, yari si Atia, good morning sa imo ating. Kay Josephine Trafangco, good morning, watching. Kay Esterlyn, maayong aga sa imo. Ano man si Nicolas Hondana, kag si Jure Hersaba, watching sila. Salamat. Okay. Kag si Rose Guevara, maayong aga dira sa imo. Kag akong mga friends nagali sa bago, si Grace Daide Soke bla. Good morning dira. Kay Richard Soke, good morning man. Ha? Sa kay Virgil Ligaspi Coloso, kagay kumari ko da Jean Buerom. Oy, dali na lang, no? Ano sa mga ni kitsa? 27. 27. Oh, ti ang kasal ni Marico Jean is on October 7. Ay, bongga. October 7 is Friday. Friday. Sa October 1, Sakto. Sabado eh. Di Friday. Yeah. Sabado. October 7, October 1 Sabado. Tsakta, October 7 is Friday. Friday. Di, may kasal, ya. Amo naman ang adlaw lang naman nagtinglingob naman ko bala.
Oo, kay ang birthday ni Father Bla, amigo tabla, Father Siloy Villarosa, October 7 man. Ay, October 7 man. Oo. Dito nga lang. Iyan lang nga daan ang imong oras. Oo, Kaya basi dason. magsunggod si Father Budlay na. Ay, budlaw na. Sunod Labi na nga si Father. Tanan mo sunggod, di lang si Father Siloy. Correct. Oo, okay. Budlay magsunggod ang mga balaan. Kasabot. Wala. Budlay ni action boy. Basta hindi ka pala ma-bless. Yes. So, hindi ka dapat magpasali. Hindi gedo. Kinanglan na kadtuan gina ya. Sa tabok-tabok ka lang ibago. Amo man na nagoro, bago man nagoro ang namin isang kasal ni Mary Jane kay ni Pare Arlen. Kay kasal dito sa Maaw. Daso na reception na to sa Bledulid. Good. Tapos? Tiyan mo na reception mo to sa Bledulid, tapos puli pa ko di sa Bacolod kay may-ari pag-ikulik ka. Sige lang, okay lang na siya. Isama lang na. Sa isama na nakadlaw. Herte no? Ano kalayo iya sa iyang resepsyon niya? Amo na guro kalaba sa resepsyon niya ay. Halin sa Maaw, gidya pa kanto sa Bledulid. Mababago pa kami. Bledulid. Merlin de la Serna, good morning man dira sa imo. Kay Ronaldo Negrosa, shout out kuno sa bayan ni Imelda Marcos sa Tolosa, Leyte. Okay. Kay si former First Lady kag Congresswoman Imelda Marcos is from Leyte. Yes. Oo. Oy, kamusta ka madraya sa Baguio ya? Okay lang man guro ano. Okay man lang sila kuro kay ang Baguio do actually tumalan to ya sa Luzon mo. Luzon. Di ba? So diri may mapagulan-ulan. Grabe ang ulan kagapo no, mga 3 p.m. guro ay, pero tigi dyan ka baskog-baskog. Diri ha, ambot ay doon sa Panukoy. Nga sa din kaya? Ara sa may Takuling, Patuloy ko. Perting ulan? Pwede gabing hangin, kagang ulan. Mga alas 3? Oo, ulan man. 2 or 3 guro. Nagaulias, nagaulan gid man. Pero grabe ito yung hangin niya. Do, hindi mo bala makita ang dalan, balahaw. Araman si Sir Lorenzo Magsipok. Ay, sir, morning. Sa may Bacolod City National High School. So, Arya subong niya, sir, ya, may klase, ginagin niya. Good morning. Sure na giniya gyapon niya. Asya ka pa mangkot mo sa kung may klase ako nalao. Siya na bilang nag-status, blagapon niya. Uy, nagidami makancel, kaya mahimos na ko. Iwa ay gito ya. Ay gito ya, nag-cancel ang Bacolod ya. So, sa mga absent, kagapon, buti nyo daw yun. At sige, standby na sa mga balita national. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly box. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:26. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginkumpirmahan ni San Miguel, Bulacan Mayor Roderick Tiongson nga 5 ka rescuers ang napatay tungod sa flash flood sa barangay Camyas. Dugay ini sa paglaslas ang Bagyo Carding sang Domingo sang gabi. Suno sa alkalde, ang 5 katapo ini sang rescue personnel sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga napatay matapos maigo matumbahan sang pader. Sa spot report sa Central Luzon Regional Office, ang 5 kilala nga Sanday Narciso Kalayag, Gerson Resurrección, Marvy Bartolome, George Agustin kag Troy Justin Agustin. Sa pagsaysay ni Bulacan Governor Daniel Fernando, naggamit sa ila baruto ang mga rescuers matapos nga maaberiya kag naguba ang ilay salakyan nga padulong kuntani sa ila misyon. Bago sa mapaskog nga tubig baha, narumpag ang mataas nga pader nga nagtupa ako nag-igo sa ila. Pahayag pa sang gobernador, maghatag sila ayuda sa mga pamilya sa mga napatay nga rescuers. Masobra, 2,000 katao pa ang nagpabilin sa mga evacuation centers, samtang padayon nga ginabaha ang pila ka mga lugar sa probinsya. Gina-verify sa karon sa National Disaster Risk Reduction Management kon NDRRMC ang report nga 6 ka mangisda ang missing sa Camarines Norte bungod sa paglaslas sang Bagyo Carding. Sunod kay NDRRMC Deputy Spokesperson Rafi Alejandro, ang missing ang ginreport sa Banwa sang Mercedes. Dugang pa ni Alejandro may kabilugan nga 78,907 ka mga tawo o kon 20,400 ka pamilya ang ginpaidalom sa preemptive evacuation bangod sa bagyo. May 84 ka barangay nga naapektuhan naman sang bagyo sa Ilocos, Cagayan, Central Luzon, Mimaropa, Bicol Region, NCR, kag Cordillera. Ginpahayag naman sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office nga madamo ang naapektuhan sa mga eskwelahan kag balay nga hamtang sa tiilan sang Sierra Madre nga sakop sang General Nakar sa Quezon Province. Sunod kay Herberto Astrera, malapit 90% sa ilang lugar ang naapektuhan sa diin na nakakas ang mga atop sa elementary school kag madamong apuluyan bangod sa mabaskog nga hangin. Sa datos sang LDRRMO, 5,925 ang residente sa nasambit nga Banwa o kung 1,470 ka pamilya kalakip ng kabahin sa indigenous community. Ginapangabay sa karon ni Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo ang pagpatukod sa mga evacuation centers sa kada lokal nga gobyerno sa paglaslas sa Bagyo Carding. Sa situation na briefing, ginpahag ni Tulfo kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga mga eskwelahan masami ginausan nga evacuation centers kag tungod sini ang mga klase nagakaapektuhan. Suno kay Tulfo nga sa tion nga may mga residente nga mga balay naguba ka nagapabilin sa pasilidad sang Malawig sa pagbalik sa klase, problema ka nagaginutok mga estudyante sa kada classrooms. Bilang sabat, ginmando naman ni Marcos kay Tulfo nga tun-an ang kalawigon sa pagtiner sa mga evacuee sa pasilidad kag ginpahayag nga maayo nga punto ang ginpabutsyag sa DSWD Secretary. Ginausisa sa karon ni Senador Sani Angara ang report nga nagakadulaan na sang ambisyon sa kabuhi ang kalabanan sa mga kabataan nga Filipino. Sa ginsumeter nga Senate Resolution number 226 ni Angara, tuyo sini nga tutukan ang isyu sa nagakadulaan sa mga physical activity kag ambisyon ang mga kabataan. Madumduman nga nagwa sa pagtuon sa World Health Organization sang 2019 nga 4 sa 5 o kung 81% sa mga Pinoy nga may edad 11 tugtog 17 anyos ang wala sa kanuman nga physical activities. Pahayag sang senador, ang Pilipinas ang isa sa nagapanguna sa listahan kung nga makaalarma ini nga dapat maaksyonan sa gilayon kag mahatagan solusyon. Patag pa ni Angara nga base sa pagtuon sang The Dream Project PH, 8 sa kada napulo ka Filipino teenagers ang wala na sang ambisyon o kon handom sa kabuhi sa mga rason nga wala oras nga mahambalan ang ambisyon o kon handom sa isa ka bata.
Subuma nakakulang sang role model sa mga kabataan, limitado nga motivation halin sa komunidad, limitado nga oportunidad para makaeskwela kag kapigaduhon sa kabuhi ang pila sa marason sang sining kabagkadula sa ambisyon sang mga kabataan. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Happy birthday, anay 7th birthday sa apo bala ni Angel Icole nga si Jensen Ravino. Happy birthday sa imo Jensen Ravino, halin kay mama mo Angel. Happy birthday man kay Jaja. Hinablos ni Yes, si Jaja. Apo pa lang. Apo pa lang Apo pa lang ni Ma'am Luing Melos. Cesar Paslon, good morning, ma'am. Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Report, second portion. Mangintaw po ninyo si Action Marlon Hinovea. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Action Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!